Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Las 5:16, Action Radio Philippines Standard Time. Kining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 5:17 Action Radio Philippines Standard Time. Ang kaso sa nga COVID-19 sa bugos nga Pilipinas, case bulletin number 164 as of August 25, 2020. Nano ini? Na sipletanta sa Negros Occidental ho. Damo-damo ho. Sige lang. Naglabay lang din sa ato sa ringa monitor ho. Bago lamang na pagwa mga ka-aksyon sa ato sa ringa Department of Health. 5:18 ang inyong aksyon. Aksyon na Marlon Hervaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ano ba lang mga balita nga ato sa ringa dapat tutukan subong sabahin sang balita lokal. Dugang nga 8 ka mga bulutuan kag 500 ka mga units sang housing project sa Silay. Plano nga butangan sang mga magpositibo sa COVID-19 sa mass testing sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Ina sa Bacolod pala maka-aksyon ha, pananglit nga mayara sang magpositibo sa mass testing nga patigayonon sa 5,000 ka mga persona nga nagabatsyag simptomas ang COVID-19. Ti pananglit nga magpositibo. Layo mangguro na sa punto nga ang tarang-taran mapositibo gid. Payo man ay kay mayara sang lugar nga nasiplatan ang ato sa nga syudad nga butangan o galing ti buluthuan kag housing projects. Inasa na silinta Bacolod pa lang, way pa na labot mga ka-aksyon. Ang mga lugar man nga patigayunan sang saring mass testing magasugod na sa maabot nga Biyernes. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang halit sang pandemya dala sang COVID-19, nagalala, nagatuga na sang kakulba kag alarma, mga nagapositibo kon kaisa hindi na mabalaan kun sino kag pila. Kundi nagapangibot na lamang. Amo ning ginmuno ko bag-ulang. Kaya nasiplatan no babae dariyo figures. Amot lang kung sakto to nakita ko. Kung mangin matuod ato, baka big to nga pinagkadamo mo nga resulta. Sige dugay-dugay ato yung naihibaloon. Kaya naggalabay lang diri sa ato sa ring screen sa monitor naton maka-aksyon. Diri sa ato sa ring ginahamtagan. Iring nga kaso sang COVID-19, pati ang mga nagkakapatay, tubtob lamang sa report nga napatay, daw hindi na gani mahibaluan kung sin o kagdiin nga lugar. Ang rason magod sa hindi naman maintindihan nga pagdamo sa mga kaso, ang pag-inabot sa mga nagabalalik nga mga LSIs, ROF kag OFWs, hospital, hotel, mga pension houses. Problemado naman
magluwas sa agluwas nga puno mag-aksyon doon di pa maintindihan kung nasin o paano ako badahon ang mga dapat i-quarantine. Ang reklamo wala lamang nagadagsa kundi naggabaha pa. Reklamo angot sa mga ginumon-gumon nga sitwasyon daw tinapa nga kahimtangan sa mga nagbalik nga mga nagrense kag bakulod nun. Ang pamangkot sini sin-ordering dapat nga basulon ang gobyerno nasyonal bala kun diri sa lokal. Ang utok kag pabensaron subong sa mga tawo, labi na sa mga opisyal naton sa gobyerno. Napuno na sa nga problema, pero kita nga mga pumuluyo dapat gid nga bantayan ta kung sino ang masurrender kag bantayan ta kung sino ang nagapawala lamang nga mga opisyal nato sa gobyerno kag daw wala sang labot sa mga tao nga sadto. Amo ang nagputoy-putoy sa ila bulig para makapungko sa pwesto. Nasa balita, nasa aksyon. Samtang kahimtangan sang 5 ka mga syudad kag 1 ka munisipalidad sa ipatuman nga weekend time out, pwede mamatawag nga time out weekend o kung sa simpleng tawag, lockdown, umpisa Biyernes. Tuman ini kabalantayan, pila ka mga banwa nga wala masakop sa siring mando, pero may pauna na yagani nga tikang nga himuon. Ang una sa linyada among banwa sang Don Salvador Benedicto, may bulig silang ipadala o kon relief assistance sa ilang mga pumuluyo nga matabuan sa lugar nga sakop sang siring lockdown. Bot siringon ko nagapuli ka sa banwa sang Don Salvador Benedicto, kag ari kadari nagatrabaho, nagatiner sa mga lugar nga ipaidalom sa lockdown. May ari sang relief assistance, may bulig nga ipadala sa inyo. Ang banwa sang Don Salvador Benedicto, pagi sila sa mga opisyal dira. Amo rin silang ginatawag nga mga Salvadorians. May bulig nga matuno na kung hindi matamaan sa sakripisyo ang iban nga banwa kag syudad. Nawala gid bati ahaw kung bala may amo man sining nga plano. Ang mga lugar sulit-sulito naton kay kadamo sige hapon sa nagapati nga ang time out weekend akon weekend time out nga patuman akon lockdown gapati sila nga bugos nga Negros Occidental. Hindi na damo sa mga lugar gapon nga way sang lockdown ya. Ang sakop lang sa time out weekend akon lockdown among Bacolod, Bago, Talisay, Silay kag banwa sang Murcia. Mo na ang petsa 28 kag 29 unang lockdown o kon time out weekend sa Bacolod. Kay amo man nga adlaw himuon ang mass testing sa mga symptomatic nga tawo. Ang petsa 30 kag 31 naman sa sining mga lugar nga Bago, Talisay, Silay kag Murcia. Ang resulta bantayan kon bala may Miura. Nasa balita, nasa aksyon. Samtang importanteng anunsyo, importanteng pahibalo. Ang balita sentro sa may surad sang Victorias, alkalde sang surad may ginpirmahan nga mando executive order. Mando nga mas nagapasangkad pa sa kampanya batok sa COVID-19. Una amo ang istrikto nga border control. May mga checkpoints naman nga ipahantang sa Victoria City ang internal security. Hindi basta-basta nga makasulod o kon makagwa ang mga tao sa Victorias. Sa simple nga sugilanon, kung kamong ara sa gwa sang Victorias, kag plano magkadto sa Victorias, magbisitas kilala nyo, pero hindi man importante. Pero sabi nga makadto ka to, istorya ka lang sa bangkada mo to, shutting mo to. Amot lang kung may liquor ban man sa Victorias. Akadto ka mo to tipon-tipon na hindi ka mo kasulod. Kaya hindi man na essential, hindi man na importante. Dapat importante lang inyo sa nga tinutuyo. Kag kung nagatrabaho ka mo sa Victoria City, pwede ka man makasulod. Basta mag-present lang ka mo sang identification. Pero kung hindi, mas maayo, tender na lang ka mo sa nga paluyan. Sa mga Victorias naman nga magwa kang magbiyahe, kundi man importante, hindi man pagpasugtan. Nasa balita, nasa aksyon. 5:25 Action Radio Philippines Standard Time. Action!
John, please come in. Action, John. Aksyon na mga isa naman kabaybas operation ang ginkasas ng katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team o kung napideya set Griseria sang Dalan Ramos Galo sa Kopin sa Barangay 19, Surad San Bacolod. And kung i-compare natin kahapon, sila man ginkasas nga baybas operation do pulo pareho lang ang kadamuon sang illegal nga droga nga na-recover nila sinilaging kasa nga baybas operation kag this time duwa man ka mga persona mga live-in partner sila ang nadakpan action mark sa ato naman ng mga otoridad. Kung aton rin makitaan ining recoveries nila na may lima ka mga dlagpo ng mga bultos ang suspected shabu, wala pa nila pang sipad-sipad o kung wala pa nila pang akihad-kihad kag nagpa-ready for distribution action mark bilog pa no ang kumbaga do mga bato pang itsura sini kung ato ng tahon kag sa initial ng information nga ginpadangat sa aton sa ila team leader nga si Agent Bambo hindi na magnubo mga 50 grams na naman ang ilan na recover sining ilaging kasa nga baybas operation sinagid lamang hapon kung ang 50 grams nga ni action mar mauluhamboy ni siya sa base estimated market value madlaga ni sa masobra man 370,000 nga pesos nga balor sang ginasuspetsuan shabu no ang mga nadakpan amo ni ang ginkinalasan day J. Lloyd Lapi legal ang edad kang isa diri si Emily Caspina 48 anyos actually sining matrion na gasige pa sa sulod ang bypass operation diri ang inventory sang mga otoridad sining ilang ginkasa nga bypass operation sining hapon. Diri sa area may mga kwarta no nga mga na-recover mga proceeds abi. Ang tabo diri action mar ang ilang transaksyon gid iya 50 grams gid ang balaklon sang pideya. Amo na nga baldri ni Agent Bambo hindi na magnubo sa 50 grams ang ilang recoveries kaya mo ginaanggin preparar na nga daan sining nga subject sa ilang bypass operation nga si Lapi action mar. Bot sa lawason dyan dalagko nga volume galing gina-dispose nilas na? Yes, ang kay Hambal dere ni Bambo, high value target ni ang subject nila. Ama kun mokson mo may balay ni sila sa isa ka subdivision mo, Chris Bacolod. Purot ba? Pero dere sa nagatiner sa iskinita nga squatter area nga ang balay nila do isa lang ka kwarto ang kadakoon, plywood ang palibot, kawayan pa. Wala man din sila sa iban nga negosyo, wala man din sila sa iban nga ginatrikurar. Pero according kay Bambo mo na ang katingalahan nga adre sa matiner sa may informal settler nga area action mar nga wala man lang sila sa nga may importante nga mga hilukoton nga gina-plaster diri sa area man mismo. So dito kag saging kasang bypass operation nakibot na mga operatiba nga instead dito sa may subdivision nga ini sila balay mismo diri sila yan nagtabuay sa may lapit sa may Burgos Public Market sa kilid di lamang ni action mar mong sa may mga baligya bala butong de malusot diri sa gagamay nga iskinita na diri nila ginkasa ining bypass operation at sining nga hapon kita naton diri sining nga matuyon gabi kay wild abi ining bata bala nga lalaki no gasinggitan ipasugot nga dalon o kunabi nga madakpan ang iyang amay kailan kay ti ulam may mga recoveries diri ang ato naman nga mga otoridad. Kung makita naton sining matingon harap pa Japon sulod gina-plaster man nila managtapos na no ining inventory sang mga otoridad action Marlon. And mo na at least na kompleto naman ang detalye sini kuha na naton sa statement ang team leaders ang PDEA chef nga diri na base sa sulod sang Bacolod si Agent Bambo Action Mar. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa na sa action sa Bacolod Action Radyo. Para mag-una naman nga drug buy bust operations kindalag ko ang ginapang baligya nila sini kamanti ang push your buyer nga amo nang nagpakuno-kuno nga magbakal sang illegal nga droga ang isa nga balaklon is 50 grams imag 50 grams damo na makaksyon kun sa buong pagabalon 0.05 kilogram
Di man ta mapating away sa supplier ni siya. Galing kay daw ay isang supplier o kung gamot-gamot gidla. Gagakadakpan no. Sa sining mga una nga mga nagakadakpan sa drug by bust operations. Why kapugong ang COVID-19 sa illegal nga droga Alas 5:31 Action Radio Philippine Standard Time. Agin mundo ko ba lang nga kaso sang COVID positive, COVID-19 mga ka-aksyon, sus, amo ning pinakakululbaan nga resulta gin pagwa diri sa Negros Occidental ho. Amo man ning pinakadamo mga ka-aksyon nga COVID positive nga na-record sa isa lamang single day. Sa lamang kadlaw, isa lamang kapag pagwa mga ka-aksyon. Di ta na pagbitino na ito sa mga ka-aksyon aring report sa DOH. Kundi ang DOH mga ka-aksyon naka-record sang dugang sa mga adlaw 2,965 ka mga bag-o nga kaso. May ara gina pinakadamo nga probinsya. Ting pinakadamo sa mga adlaw mga ka-aksyon kaya mo gini permengga number 1 Metro Manila kundi Metro Manila TNCR isubong Metro Manila ho ang ila sa nga nagdugang 1,575. Ano nga probinsyang sunod? Negros Occidental. Pila ang positive subong lang adlaw? Abi nyo kon pila? 237. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. 237. Tila pa na sa klibo. Kay 962 ang latest nga figures. Tinuga nga 237 lang puwas na sa klibo eh. Grabe nga resulta ho. First, nga mo ni kanamo sa record sa Negros Occidental nga nagdugang sa mga COVID positive. Una sa balita, una sa aksyon. Negros Occidental pa lang na ang bakulod ya. Ay ho. Korte. Daon di nagidbensedihan ang kaso sang COVID-19 din sa aton no. Oy sabahin naman sa nga balita nasyonal. Martial law na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pamuno sang Philippine Army nagrekomendar nga dapat ipaidalom sa martial law ang probinsya sang Sulu bangod sa duwa ka mga pagpamumba nga nagpatay sa 15 ka mga tao. May soldado kag may sibilyan kahapon isa. Ang nagrekomendar amo si Philippine Army Chief Lieutenant General Cirilito Sobihana. Pamadunuban sang gindeklarar ni Presidente Duterte ang martial law sa may syudad sa Marawi. Medyo nagtahap ko ng mga tao. Nagtahap ginan to. Daw ay man magtahap mga tao. Nalagyo ang mga tao to ngaway sa labot-labot. Una sa balita, una sa aksyon. May mga negatibo yadto nga reaksyon. Ang pinakamasubo bangod may mga nadalahig nga sibilyan. Kag may mga natrap mga nisgira. Pero kung maghangdo gimama si Presidente Duterte, tilaban-laban ang may martial law na naman. Ang rekomendasyon makakasyon ipalapot pa ni ka Duterte, kaagi sa Chief of Staff kag Secretary sang National Defense. Kung mabalaan isang kontras gobyerno, teroristo o teroristaman o kung anuman nga sahi sang armado nga tao kung grupo, dito sa Sulu, sa Hulos Sulu, di man na sila magpawala lang Nangita marasang pantapat para magbato. Mga wala niya kuno ka ba nga grupo mo? Una sa balita, una sa aksyon. Nag-ako to ho, Islamic State naman nag-ako to sang duha ka mga pagpamumba. Ang masabo lamang bagod sa kadagyera ang katabo sa Pilipinas sama-sami. Lonsay mga piyerde wala gid sa nagadaog. Basta giyera gani may ara sang ginatawag nga collateral damage. Una sa balita, una sa aksyon. 5:35 Action Radio Philippine Standard Time. Mula na nga ato sa mga balita, ato sa mga pangulong didalan. Kay ginalagas na lang ato sa oras. Sige, mabalik kita sa detalye na sa mga balita. Pagkatapos kailangan sa rin. Cellphone Plus Gold. Mangsad.
Okay, dari kita rin sa ato sining time out. Kung may weekend time out, may time out man kita. Time out bangod sa ato sining pa-acknowledge sa mga nagabonitor sa ato sining live stream. Rafael Caceres, Christine Hinovea, Jocelyn Arisivita Olak, watching, good PM. Bernadette Lacson, salamat gid. Celidonia Santillan, stay safe from La Carlota City. Alex Fuentes, Haraman. Mayong hapon si Maxon Mar, kag happy Tuesday si Imo, be safe. Salamat gid. Si Andrew Wanites, Andrew Wanitis, good PM. Rafael Caceres, Action Mark, good PM. Tamyaw ko lang Sunny Vergara, Charity, Jinx, Brian Isidro Vergara, Judith Tibar, si Bimbo kag Virgie Vergara, Ace kag Tisoy Luzada, all of Escalante, Negros Occidental, Gamonitor Subong. Romeville, Senyarosa, Hinko, watching from Murcia, keep safe everyone. Tamyaw ko lang si Rabi Isaiah kag Nathaniel. Si Chirik, tamiya si Eric Rojo Asiado, ngayong hapon, always good, Gabonitor. Quezon City, Metro Manila. Tamiya ko, Tolko Sandro Asiado, ka mga taga-barangay Pantanong Silos. Salamat gid, Action Mar. Si JR Pranesa, ngayong hapon, Mar, shout out lang sa Proxy Side. Gapamati gid kami di Subong. O sa taran nga mga taga-Proxy Side, Barangay Tangob. Araman si Richel Bonilla. Okay. Kas atari mo sinovaya, happy birthday da. Birthday gila ni kas asbong ba? No? Happy birthday da kasa. Enjoy lang, enjoy. Rose Guevara, live ko diri sa Alabang Mountain, Lupa City. Araman si Marang Jo Salanga, si Heaven. JR Mainit Region, mayong hapon, Heaven. Dorita Fidel, si Tomas Bronyola, good afternoon. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon sa Marlon, monitor ko dia. Marisa Hinon Bismanos, mayong hapon, mayong udto, hambalya. Leem Muhor, Rosary Villorente, salamat kid. LV Bordomeo Caparos, good afternoon po, watching from Toboso Negros Occidental. Jose Caltorilla, Solen Norman, watching from La Lisan Building, solid ka-aksyon. Thank you. Ito ka maimportante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka maimportante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay.
Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa... Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Magsanton Plus Herbal Capsule puno sa Sa balita, una sa aksyon. dugang nga 8 ka mga bulutuan na kag 500 ka mga units sang housing project dito sa Maysilay. Tamo gid man sa mga housing projects bala nila binigid ining Yolanda housing projects bala nga tubtob subong way gani mo usar sa mga kuno benepisyaryo sang akon mga nahalitan bala sa bagyo Yolanda. Mapos lang gid ba na? Action Radio City Hall Report. Para ni sa butangan sa mga mag-positibo sa COVID-19 mass testing diri sa Bacolod. Detalye sa balita sa report ni Action Dale. Action Dale, mayong hapon please kami. Actually, padayon ang preparation sa LGU sa Bacolod City sa mga quarantine facilities nga pagkabutangan in kaso nga hindi na ma-accommodate ang mga asymptomatic nga mag-positibo sa COVID-19 sa patigayunon nga massive testing sa mabot nga Biyernes kag Sabado nga adlaw. Ginpahayag diri ni City Councilor Anesito Nevero ang chair sang quarantine Center Action Team sang syudad nga in kaso action nga hindi or mapuno na ining dugang nga mga 8 ka mga bulutuan na magaserbing tiniran sa mga mag-positibo sa COVID-19 sa mass testing. Mayara pa sang backup nga planong LGU pagi sa pag-usar.
kining 500 ka mga units no sang housing project, Yolanda Housing Project dito sa area sang syudad sang Silay. Ginpahayag sang konsehal nga nagpakigangot na si Mayor Bing Nadia kay Silay City Mayor Mark Goles, amo man kay former Congressman Albi Benitez angot sa sining plano kag pagpangabay kung mahimo usaron ining pasilidad action mar para sa mga persona nga magpositibo sa COVID-19 in kaso nga hindi na ma-accommodate sa mga public school diri nga nagaserve nga quarantine centers sa may syudad sang Bacolod Action Mar. Sa karon hindi pa mapalihag ni Councilor Navarro ining additional nga 8 ka mga classrooms nga ginalaumala siya nga mangin available sa tion nga magwa ining resulta sang kinin or 5,000 ka mga tao nga ipaidalom sa COVID-19 testing. Ini siyang ginabugusan sa may elementary kag high school nga mga pampubliko nga bulutuan diri sa may syudad sa Bacolod. Aring tingog ni Councilor Renisito Novero. Nga mas maayo pa nga sobra sa kulang. Amo na ang kabangdanan nga wala sa payan nga nag-aaman kita diri sa atong facilities, nag-aaman man kita nga makakuha kita dug nga facilities sa buha. So nagtinguha man si Mayor Bing makonect kaysa kay Mayor Mark Goles kag nangabay kay Congressman Albi Benitez nga mga buligan kag nagsugot si Mayor Goles nangin in his graciousness nag-allow siya nga kung kulang man tadi pwede natin magamit mga 500 units sa ila dito housing project for Yolanda sa Silay. May nabatian na si Bacolod City Councilor Renisito Novero. Update kabalita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Sa pabuton tara mag-aksyon, kabay pa nga hindi lang magdamo ang mag-positive sa mass testing, ina kon may mag-positibo ginman. Kung mag-negatibo tanan, good news kabayong balita. Kaysa Negros Occidental plang record sa buong ang COVID positive nga nadugang sa buong ng adlaw 237 ang tawa nyo bla. Alas 5:47 nga problema bala kamo sa inyo sa ding atay di ba yung mabatsagan nyo bagod. Sa mga high blood, sa mga diabetic aton masamay ginarekomendar ang Ako Ado nga mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Cinco 54. South Bacolod City sa unhan lang sa Action Radyo Bacolod. Balikan tarang patrol detalye sang balot sa ato sa nga patrol with Action Gian Diaz. Action Gian sa balik nga report sa detalye, please come in.
operations sa Barangay Barago, kung sariin una may duha ka mga agents ang nagpositibo sa COVID-19. Ginkatuan dira sang PDEA team kag pila ka mga medical practitioners ining police station number 3. Kag ginpaidalom sa swab test ining anom ka mga suspetsado. Ang tabo dira mga almost a week pa after sila sa nadakpan sang amo pa lang pagpaidalom sila sa swab test. Ang bagay ni Pico medyo dugayan man ang pagwa sa resulta. Rekti masubo duwagid ang nagpositibo Action Mar. So ang matabo sila dire kay wala pa man sa mando, depende pa na kuno kay nagpa-disinfect naman ang police kay nga because may police station 3 para make sure dira ang lugar gipaidalom sa disinfection kag iban pa nga mga health safety protocols Action Mar. Amo na rin hambal ni Police Lieutenant Colonel Pico sa bahin sang kapulisan subong nga mga tinion do ginausisa gid nila sang gusto kag ginakonsideran nila ang pila ka mga health concerns kag sitwasyon sa lugar antes sila magtasa sa mga kaangay nga operation agud nga malikawan kantani ining mga natabo. Ug galing lang kay Colleague kay Pico sa bahay naman sa PDEA ang katabo sila dira once may madakpan ading PDEA dira ginaginatun over nila kag ginapreso sa custodial facility sa police station Action Mar. Ang tingog ni President Colonel Ariel Pico, pabatian na nato karon sa pila kami sa Public Affairs Program sa Radyo Bacolod. Apang update naman diri sa bypass operation iging kasama na sang PDEA ini Special Enforcement Team ha. Para sa tumakaksyon, may duha ka mga units nga ginpamtang diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ining Negros Occidental office sa PDEA Negros Occidental mismo ginapamunuan ni Mr. Nicolas Gomez. Ang isa naman diri ang Special Enforcement Team nga gintalana para sa pagkasa sa pila ka mga bypass operations especially diri mismo sa syudad sang Bacolod kag ang mga persona kung mga drug personality nga ang ila operation nagalabot man sa pila man ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental. So nagkasa sa bypass operation karon ngapon, iyan ay PDEA SEPTA. Kahapon nagkasama sila bypass 372 kahapon Action Mar. Subong ginkompirmar ni Agent Bamboo nga 50 grams ang estimated nila nga weight sa mga illegal nga droga nga na-recover. So ang estimated market value base naman sa Dangerous Drug Board nga weight o kung nga value Action Mar nagadangat man 340,000 pesos. Bali, may info na today doon kaya natin nga lugar nga daw siya po tiyanggi ng nataputi katungod nga mga ibayog halos tanan ka baligya. So, may ara ta informant nga laga na sa aton nga pwede siya makatransaksyon sa isa di ka sa target naton. So, manasagayon nato ng bypass. Action Mar si Agent Bamboo ang team leader sang PDEA set. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Yari na ang pinaka-bag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, boso-boson to na lang ni kay manog lampuwas kita alas 6 na. LM War, may nightclub gali sa PhilHealth. Amo to. Nightclub party sa PhilHealth Office Lantawan Nyubla. May video nga lumusot mag-action sa investigation sang Senado. Club party. May nagasaot-saot ya. Nasulod sa opisina sa PhilHealth, gatambong man kag nagapinalakpak man ang mga taga PhilHealth nga naka-uniforme pa kag naka-ID. Una sa balita, una sa aksyon. May isa ka tao gapungko sa bangko. Ginaatras sa bantis ang dancer.
Biya, no? Si Manny, okay, ari na lang ho. Manny Loquias, okay, Rose Guevara, sa Marlon, ginakat off ang advertisement. Yes, ano na sa gina-mute na siya. No? Basta naga-endorse kita. No? Amo nang ito sa ring protocol kung pagsulundan, okay? LM Muhar, may nightclub. Amo na isa, amo na nightclub, sa correct na siya. Amo nang ining issues bong. Didension, kung sa 2022 pa matapos ang COVID, basi maubos na tari. Taran laton, di lang ay, baho kakululbaan. Wala pa back vaccine. Matira, may disiplina. Ida Parcon, wala sounds. Muted na siya, ginamute na siya, no? Ma'am Ida. Basta naga-endorse kita. Gino Berdin, first time ko po manood ng live FB Axo Radio sa Bacolod. Dito po ako sa San Fernando, Pampanga. Pabati naman sa Berdin family dyan sa Lakasilan na Purok Sambag. Gino Berdin, monitor ka lang palagi dito sa Axo Radio Bacolod. Okay, salamat gid. Si Basmeta Marlene Grace Bosayong Rimada, arama si Bertam Tamayo, Helen Huwas. Good afternoon, regards to Sis Marilo. Alas 6:03. Magasunod na aksyon, balita evening edition. Dugay-dugay with aksyon Dale Salazar, kag-aksyon ang defensor. Ako naman aksyon na Marlon Hinubaya para sa aksyon reports after edition, magabalik kita buwas. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon